Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:21. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Happy Panyaga! Sa naga-panyaga kag naga-timo-timo na sa sining Udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB sa Sabado na nga edisyon sa inyo sining palatuntunan May 22, 2021.
Kamusta nga to sila nga mga kaaksyon ba? Kataas gid sang numero sang COVID-19 diri sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Do nagapaindi sanay sila since pagkahapon tubtob sining mga inoras, no? Ibaloon ta na karon na kung magnubo-nubo gid man ang record sang COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Dapat agid lamang sundo ng mga health protocols nga ginapatigayon. Garo apila ng aton sining mga alkalde sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Bangod man sang kataas ka numero mga kaaksyon. Sige, ay importante lang kung way man lang sang dapat nga kaladtuan, magpahimo nung lang sa sulod sang inyo sining mga puloy-an. Kay kung way kagapahimunong, kag kung nagalatagaw ka sa gihapon, ba amo ginang pinakamabudlay gid sa tanan, ha? Sige, kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa syudad sang Bacolod kag sa mga kapurukan kag baranggayan Oxlang sining Sabado ti way gid man trabaho ang sa gobyerno kag ang work from home nga mga kaaksyon ta since Monday tubtob kahapon Biyernes kag subong Sabado may half day pa mga kaaksyon. Pero sa mga private institution naman iya may trabaho sa sining adlaw ang iba naton nga mga kaaksyon, no? Sige, basta importante, social distancing, naka-face mask kag face shield lamang ang ginapalimton ta kunyara kita sagwa sa aton sining puloy-an. Kamusta nga itong sining mga kaaksyon sa mga banwa kag syudad man sa probinsya sang Negros Occidental? Kabayon ta nga Oxlang sa sining mga inoras, na? Kung way man lang sang dapat nga kaladtuan, tani magpaimunong na lang sa sulod sang puluyan. Kag kung may kaladtuan, hindi man ta magig importante, mas maayo nga magpabilin lang sa inyo tag sa ka mga puluyan. Pero sa kadugay na, no? Kunyara ka lang sa imo sining puluyan, alin pa nakaligan nga tuig daw pamatyaga mo ay daw masining mo nano ini nga pangabuhi ni ay oo gid daw maubo ako kag nag-ubo na ako. Ay, perte. Sige, sa mga kaaksyon ta, nga nagapamati sa oriental side sa aton sining probinsya, sa isla sang Negros, sa oriental side, kabayon ta nga Oxlang, ang aton sining pag sinalayo kag kalakipman sa bugos nga Region 6. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan liwat kita nga mag-inop danay upod ang mga reports sa aton sining mga action reporters, mga balita nasyonal nga aton mabatian dugay-dugay kag ang aton sining mga local and national issues dalon ta pag may time dire sa inyo sining palatuntunan. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkopod ta si Aksyon na Brian Morden. Ini may kangtanan sa palayag ni Doc Kailian, may panugyan sa publiko angot sa palabuton nga tig-ululan. Probinsya wala pa sang may ginapaabot nga bakuna. Ti aton hibaloon na karon dugay-dugay sa report ni Aksyon na Brian Morden. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Art Taghopon lapnagon nga information and education campaign target patigayonon sang EOC apisar sang maayong outcome sang ginpatigayon nga mass vaccination suno kay Dr. Cres Sorongon. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, maki-update ta sining biktima nga ginluthang kagabi sa barangay Mansiringan
yara sa drug watch list kuno sang BCPO CDEO kag ginakabig high value target. Sa nukpo naman nga balita, gabalita ni Aksyon Alvin Graba, nukpo suportado ang palayag ni Lieutenant Colonel Pitate angot sa confirmation. Angot kay Michael D. Gracia apang magapatigayon sang kaugalingon nga investigasyon. Kag sa patrol nga balita ho, why na da si Aksyon Alvin Graba? Iban nga balita sa patrol. Do isa man lang ni kabilog ni. Pagkarunan taning balita sa patrol ni Aksyon Alvin Graba, ini may kangtanan sa kamatayon ni Michael D. Gracia, isa kamayo nga indikasyon agod magaganagan sang iligal nga droga sa Negros Occidental kag Bacolod suno sa PDEA. Samtang sa balita naman sa nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Abuso sa balita nasyonal, dire kita na iho sa DOH na gasto sang 4 milyones pesos para sa masobra 3,000 ka mga vaccinators. Kag DILG ginapangako nga papanaugan sang pinalidad ang mga tawo sa likod sang pagbaligya sang COVID-19 vaccination slots. Kag maki-update kita karon dugay-dugay sa pinaka-latest nga record angot sa COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Ina dugay-dugay may baluanta, we have Aksyon Eden Abuso. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:31 na ang aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Aksyon Rex Cantong, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:31 na nga aton oras. Ang mga detalye sini karon dugay-dugay sa mga ginpang headlines naton mga kaaksyon aton hibaloon sa diligid lamang madugay. Kay mahina ang kalaban. Sige, sa mga kaaksyon ta nga nag-monitor na, i-like kag i-share ang aton sining program. Sa aton sining pagpangalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig, i-like lang kag i-share kag magpadala sang mensahe pagi sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton by Aksyon Radio Bacolod. Sige, daligid lang, standby mga kaaksyon. Kay may ari na kita resulta sang unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Sabado, May 22, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang Small Town Lottery sa sining adlaw, sa sining first result sang Stiel, 20 kag 30, liwat 20 and 30. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos. Sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta nga nagapamati. No? Daligid lang kay ibukaron taniyan ayo ang mga mensahe nga ginpadala ninyo sining oras, no? Daligid lang. Daligid lang ha kay tinguan taniyan ayo nga pa plastar, no? Parte sa sining dali lang kay kahinay kay Andro Juanites may lang pamati Andro may lang monitor kay Toto Andro Juanites, no?
Pamati siya subong sining nga mga inoras. Sige. Kag sa kay Torco Jongko, may lang nga pamati Sir Torco Jongko, no? And Jose Yerson Lapinig Junio, may lang nga pamati Mini Olyadas, Saliado ni sa Dalio guro ni Ayalin sa kay Mini Olyadas sa Tucson, Arizona, no? Pamati sa Tucson, Arizona, USA. And GC Rombines, may lang pamati sa GC Rombines, naga-monitor sila sa Batam, Indonesia, sang programa ta. Madamogin niya salamat Sir GC Rombines dira sa Batam, Indonesia, no? Salvador Norilin Perolino, Salvador, mayong udto Aksyon Rex, tamiyaw ko lang da pamilya Salvador kag Perolino dira sa Hinigaran. Toto Balulot, may lang pamati Toto Balulot, ga monitor si Toto Balulot, no? Roslyn Alarcon Danioso, may lang pamati Inday Roslyn Alarcon Danioso, no? And Jocelyn Libon Dispoho, may lang pamati. Barrio Garay, may lang monitor no? Erwin Gonzales, may lang pamati. Alex Montesar, siya present siya, no? Daligid lang, no? Paliog na lang ko sa Rex pa-greet sa ilan ni Ma'am Vanessa Mayo. Okay. Si Jinky Dilagdon, Ma'am Lida Zamora Yamagishi, kay Ma'am Lily King, kag sa tanan nga katrupa sang ERB. Ayos, salin sa kay Alex Montesa, no? Kay Joyan Ogdamin, may lang pamati, great lang, congratulations and best wishes sa kasin ko si Jopet Gaho and May Tozon, kasal nila subong, spread the love. Thank you, Joma. Thank you so much sa Joyan Ogdamin, no? Kay Suseta Lunan, may lang pamati Suseta Lunan, no? And Bia Jonathan, may lang pamati man sa kay Sir Bia Jonathan. Sige. Daligid lang kay tilawan to na yan ay sapya ko. Kung ma-open to na. Sige. Di na to di. Daligid lang ha. Kay para ma-share na to, no? May nakibot si Maan Similiano. Nga nakibot ka Maan Similiano? Ang reaksyon niya blaw. Melchorita Ferrer, may lang pamati Melchorita Ferrer. Sherilyn Oro Javier and Raj Bating Pereda, no? May lang pamati. And sa kay Rafael Antonio, kay Balasa Axel, kay John Lawrence Kapunong, kay Madam Elizabeth Elizabeth, no? Duwa kay Elizabeth Gidyaw. Kay Estribor Arnold Estribor, and Ronnie Herbas Moya, Randy Santillan Wanse, Dodji Adlaon, no? Leo Batayola, and Martin Gonzales, Eleanor Rigby Agravante, kay Norma Okiana, Rochelle Folencio Susana, Nathaniel Ondon, no? Nathaniel Ondon, and Jima Tagwan, Fernie Espanyola, sa kay Baroa Niel, Manjo Arnijo, Joji Miranda, and Atia Kim Ereman. Present na sila, no? Sige, ang iban sinipakaronan talang ni, matagtanay pila ka mga mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay sa aton sining pagpangalagad kay Ashley Wayne Samiliano, may lang pagpamati kay Miha Samiliano and Yuditorta de la Piña Barbecue. Halin sa kay Alex Montes ang pagpanamya, no? Sige, kay Atia na si Atia Kim Iriman. Daligid lang mga kaaksyon na standby sa aton sining pagpanumbalik.
nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang maniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa atong sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:40 na nga oras 11:40 na mga kaaksyon. Standby na sa atong sining mga action reporters. Pwede ba lang nga maghubin ang may edad na? Pwede gid, no? Apang ginadulong sa inyo sa kalwan sang yaring kauntan sa report ni Aksyon na Eden Abuso gikan sa News Center sang Aksyon na Radyo Bacolod. Ini may kang tanan sa sining DOH naggastos ang kapin 400 milyones pesos para sa masobra 3,000 ka mga vaccinators. Kaga DILG ginpangakong papanaugan kunuhos ang pinalidad ang mga tao sa likod sang pagbaligya sang COVID-19 vaccine slots. Kaga maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na sa Western Visayas, Region 6, diri sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kauntan sa mga balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, mayungod to. Mayong Aksyon Rex, kag sa tanan naton nga mga kaaksyon, nagasto ang Department of Health sang 400 milyones pesos para sa pag-hire sang masobra 3,000 ka mga vaccinators. Sa kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, matapos ang ila kontrata sa bulan sang Hunyo. Dugang pagin siguro sang ahensya ang pondo para sa pag-rehire sa vaccinators sa oras nga matapos na ang ila sining nga kontrata. Palayag ni Vergere, nagapakig-angot ang DOH sa pribado nga sektor nga nagtanyag sang bulig para sa COVID-19 vaccination program sang gobyerno. Sa karon, nakabato na sang 7.7 milyones ka doses sang bakuna ang Pilipinas. Sa iban pa nga balita nasyonal, ginpangako naman sa Department of the Interior and Local Government nga mapapanaugan sang penalidad ang mga tawo nga madakpan nga nagabaligya sang COVID-19 vaccination slots ilabi na sa syudad sang Mandaluyong kag San Juan. Sa sunod kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya,
Kung mapamatud-an ang mga report sang baligyaanay, siguraduhon nila nga hindi na makahalit pa. Sa karon nakigangot ng DILG sa kapulisan agon mabuligan sa paghibalo kag pag-imbestigar sa amuman nga mga report. Naibaloan may isa ka concerned citizen ang nag-report nga may nabaton siya nga text message gikan sa isa ka college friend nga nagtanyag sa iya sang COVID-19 vaccine slots balor 12,000 tubtob 15,000 ka pesos. Di na sila nagakuha i-action eh, di no? Ay, ambot ni si Ila Action Rex. Basi Nga kung imbintuhan pa na yung mga vaccination. Ang muling problema gid sa mga Pinoy mo kay kadamo sa mga bagtik utok ya. Nga dapat DOH lang na ang makahibalo kung anong i-inject sa tao. kag ang ano ni Action Rex kay grabe gid ka negosyanteng Pinoy. Oo, dapat pati mga slots ining ginabaligyan na nila. Ining madakpan dapat pang karniho na lang ni sila ho para magladudla man bla. Kay daw pamatyagan kuya daw sobra pala sa gobyerno. Gani Action Rex ti amo niya tanan-tanan na lang ti ang bay-ari ni Guro nga basi kini istorya yato nga senior citizen nga bakunahan na tani. Hindi ka lang magpabakuna, ibaligya ko ning imo nga slot. 12,000 to 15,000 pesos Action Rex. Kung may ara to isang gusto gid magpabakuna, may makagat. Oy, Nga baligya nila. Baligya nilang slot ang lugar sang ano nga among mapabakuna Action Rex. Budlay ka na mo gid na balaan yung mga Pinoy ano pamatyagan ko do kalag na lang nilang way maprinda nila na ano mang klase. Gani man Action Rex tanan-tanan na lang gid ginanegosyohan. Vaccination slots ibaligya pa ang vaccination nga para sa COVID-19 may pikion pa tapos may mga nagabaligya pa. Wala gid sila ka paminsar. Ambot kung sa piki naman na yang mga vaccine, ano na yan ginabutang nila man tubig. Ambot ko na ano nang ginasimpo kabudlay na dahil ginatuslok mo sa sulod sang tao. Yan mo ti mababasi makatuga pa bala. Ang silang madakpan pang itikon lang Ha? Itikon. Itikon kag panilagan guro. Higtan lang kag itikon. Para dadugay-dugay ang balang antos ya. Kabudlay man niya kadamo man niya basta Pinoy biya damo gid bagtik utok ka. Kag damo gid pamagi para mga buhi. Pero kaya lang sa Mayo ha. Pero correct. ang mga iba niya do hindi gid mag sus Mariones. hindi gid mo. That's why kag ti panumdum sa aton nga gobyerno, ang vaccination libre. Wala sang bayran. Kag ang mga bayad dyan. ang mga mapabakuna depende sa priority list Wala hindi ka mo magbakal-bakal sa mga slot niyo na kay ti ang 12,000 nyo ti babay gina basi hindi pa to piyong ang bakuna to sa inyo. Amo pang ibakuna basi matimingan peke. That's why nga maghulap na lang. Kay ti tanan matagaan. Ambot ang diri sa probinsya kung tapos ng bakulo do nagapabot na another sa liada sang COVID-19 Yes, vaccines. Action Rex. Kay ti actually ang gobyerno nasyonal may ara man sa news nga ginahingagaw nila subong panagtag ang mga bakuna antes mag-expire. Nagabot na to, di ba? Yes, may nagabot naman to. Antes Pila mag-expire naman sa ka June milyon kag to. July Action Rex kay ti ang balila dapat before mag-expire dapat nahatag Ma-inject na na tanan. may inject na sa Oo. tao. Kay ti Kung kanugon lang mo. mag-expire na kundi ipanghaboy naman Gani panglubong kanugon. naman. Gani kay ang problema naman diri sa lokal may mga hindi pa gusto magpabakuna kag hindi gid luyag magpabakuna. That's why nga medyo do nagahinay-hinay ang aton sining ano. Yung sino da raise your hand sa Willie. Gani. Amo na natani kahapos no. Toto Archery Alipalo, okay ka na ta? Okay ka na sir. Okay ka na? Good. Wa na ta kay makuha na ta. Shot. Maro. Kuan na. Maro Istorya. daging kag mag-istorya. Toto correct. Ray Alipalo. Yes. Coronavirus is dangerous according sa iyo. Nan. Dugid ni sila mag-asawa no? Duwa Duwagid ni sila. sila. Oo. Wow, mayo lang and congratulations Toto Archie. Yes. Ray Alipalo, no? Ano lang sir para Basi ka pa recover na na yun dayon. nasa sa ospital kag basi makagwa na Oh, siya. kagin actually sa newscast nagatan-aw naman na siya mo. Tiara da okay. sa abangers da siya. Oh, Action kung Rex. isa mo listener gid sa Aksyon Radio, Perfect. Toto Archie Ray Alipalo, no? Sinong hindi listener sa action Ah, no? laban Ang Hindi, hindi listener diya niya tanan. pilit ya ti laway. Ay, kalay. Ang magapilit di magwapo kag Perfect. Oo, bugayan sang madamo nga bugay. Okay. Sige. Sa aton nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan, naglambot na sa 166,466,762 ang nagpositibo sa COVID-19.
apang mayara na sang 147,220,421 nga naka-recover kag mayara sang 3,457,601 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga Pilipinas, naglambot na sa 1,171,403 ang nagpositibo sa COVID-19, apang mayara na sang 1,096,109 nga mga naka-recover kag naglambot na sa 19,763 ang nagkalamatay. Sa bugos naman nga Rion size, 532 ang panibagong COVID-19 case nga na-record kahapon nga adlaw, nga nagdala sa kabilugan nga 42,511, apang mayara na gid lamang sang 5,704 ka aktibo nga kaso. 127 ang panibagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 35,758, pito ang napatay nga nagdala sa death toll nga 1,038. Sa bugos naman nga Bacolod, 151 ang panibago nga cases kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga masobra 8,000 kag mayara na lang sang 1,166 ka aktibo nga kaso. 32 man ang panibagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 7,383. Apat ang panibagong nga napatay sa syudad sang Bacolod nga nagdala sa kabilugan nga 242. Samtang sa Negros Occidental, naglambot na sa 14,114 ang nagpositibo sa COVID-19, apang mayara na gid lamang sang 1,535 ka aktibo nga kaso, may 12,264 ka mga recoveries kag naglambot na sa 315 ang mga nagkalamatay. Antes election Rex Pila to ganing kahapon ang Bacolod, Aksyon din? 151. 151, 151 ang Bacolod. Ang Negros Occidental ya? 155. Grabe, no? Galagsan na sila. Ay, kahapon. 137. 155. Check to Action Rex. 155. Kay 137 ang may local cases. Tapos may ara. Pakita sa Damo LSI. local cases, no? Gani, amo nang... Grabe, di kalutak yung mga local case subong doon sa aton, parte sa COVID-19. Di kayo doon nagkumpiyansa na Action Rex sa mga tao. Pares to kayo nag-interview si Manapla Mayor Manuel Escalante. Nakapila na ginambalan nga. Hindi na magmadyong. 17, to kung 15 Sa isa kasimbahan lang Action Rex. Oo, ti ang mga gathering and social gathering. Gayo ho, magbasa kagabi sang iyang ay ho, Gaugtas na gani Action Rex. Ang balik kung pwede lang ning tutukan ang mo. Purisima to, barangay Purisima daw, 4 lang kung 3. Oo, grabe, ang damo-damo. barangay 1 daw, 3 man, ay, Though kadamo-damo. understandable pa tani Action Direct, sumambal ba naman nagapositibo, ROF, o Oo, LS, ay kitihalin sila sa... na rin sa gwa. Oo. Pero kung mga local case, diri lang ni sa aton niya. Magsilingon, may mga pasaway pag hindi Action Rex. Kag do, Anong problema, wala no? sila, ang iba nung problema, kay ti wala nagapati sa COVID-19 mo. Oo, ay gapati mo. Pero ti, palayo lang abi basta sulugon sila nga silang maigoan sa COVID-19 ti makahambal gid sila nga ay tuod gid manggali ang COVID-19. Okay lang na kung maghilanat ka, magtrangkasong, hindi ka magpa-hospital, okay lang na, risguhan mo lang na Ti yan. iba mambal nga ti oy close contact ka to. Ti nailanat ka. Oo, medyo pero hilanat lang niya. Kung nagpa-swab ka, wala. Wala. Ti Wala sa na. positive. Amo nang kakatabo mo sa mga iban nga mga lugar, bisan diri sa Bacolod, maghilanat ka or what, why ka nagpa-check ka action din mo. Nadlock ang iba. Why na hadlok ng iban kay base deklarar nga COVID, pero ang problema lang dira, never gid kita magpinagusto bala. Oo. Kung dapat social distancing lang kung nara sa isa ka lugar, no? Kay kabudlay kung kaisa gid magsali ka, di kita na kag latagaw gid. Amo na da Grabe, ang dapat. dalom-dalom ba? Latagaw, mga lagawan nga klase ka mga tawo ni. Oo, yes. Pamuyong na lang kamo. Pamuyong lang anay Kay Di gid ayaw. makadto yang lagawan, pero kung importante gid way kagid choice nga hindi mo na pagkadtuan. Yes, Pero correct. kung Distansya. kuanan man lang mapalikaw man lang dason nga adlaw da or sanoda, pwede man na malikawan Oo, next year Oo, birthday na nga tinan mo, may next year pa man Gani, Importante may panabor ka. Importante may Ang problema ko, why ka na panabor, ako nang nahilanat ka pa. padlokan mo na. Ay, amo Ikaw na lang. mismo sa kagalingon mo, kung galain ang pamatsyag mo, hindi ka na manghalit sa iban. Oo,
Di ka na mangalit kung galain, matsyag mo, da ka lang sulod kwarto. Ang mga pamilya mo i-isolate anay na mo. Pumati ka lang sa Aksyon Radio kay malingaw ka di sa Nan. amon nga mga Muna si hambal ha, Toto kasi Arche itsura mo. Aripalo, Toto Arche Aripalo, dalayan ang monitor ya, bisan sa ospital. Perfect. Batihan ko na pag tusok to sang rindis sa verb na to. Remdesivir. Nabatian ko man. Aksyon Radio. Pamati sa Aksyon Radio. Nan, Bisan salamat, na sa gid, ospital, sir. Salamat kid Sir Archie. Yes, perfect. Pakayo ka na kay mga pita. Good. Mugin na yung mga listener naton. And of course, happy listening man Action Rex, no? Kay Lieutenant Colonel Romeo Vargas, dila sa Himamaylan, Maninoy. Guko. Yes, Maninoy, pailan ako pang pamati. Himamaylan. Kaya sa tanan ng mga kapulisan dira sa Himamaylan Police Station, Action Rex, nagbisita ko to. Action Radio, gidya mo hilay. Himamaylan? Wala, gidya liso-liso. Bisan ang radyo nila, pwede maliso. Si Vargas ya. Yes. Thank you so much, Maninoy, Lieutenant Colonel Romeo Vargas. Ang mayor ganda si Raymond Tongson. Yes. Good gid na kay kuha mo na sa chief of police. Correct, Good gid na nga oo. tao, straight gid na, no? Yes. Kag ano gid nila, patuman gid nilang mga mando dira. Okay. Sige. Mga balita kag update gikan sa News Center Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 11:55 na nga tunuras, 11:55 na. Saway pa ka timo-timo palanyag gahon ninyo pag matamat na. Preparar na kay manyaga na ta. Tapos paymunong na kita. Pero kung wala gid sang tsansa kag may kaladtuan, pwede man ang kakadto, pero naka-social distancing gid lamang mga ka-aksyon. Kag face mask, face shield pag kita, kompletoha na lang, no? Sige, thank you gid sa kay-aksyon na din abuso. Ang balitang inyo na batian, builog nga ginadulong sa inyo sa kaluan sang ini may kang tanan sa lapnagon nga information and education campaign target patigayunon ho sang Emergency Operation Center o kun EOC. Apisar sang mayong outcome sang ginpatigayon nga mass vaccination suno kay Dr. Cres Sorongon. Yari ang kaundan sang report kag iban pang mabalita sa Bacolod City Government Center. Sa detalye sining balita, we have Aksyon Art. Tayo po, Aksyon Art. Pangalaman nga po Aksyon Rex ang Bacolod Emergency Operations Center paagi sa Bulig sa mga punong barangay o mga barangay officials nga trabahoon ang information and education campaign agod nga malapot nila ang target nga kadamuon o kung ang Bacolod noon mahatagan gid sa nagakaigo bala nga kaalam bilang preparasyon agod nga ini sila ang mag-cooperar. Ang Bacolod, yan daw wala na gid man niya problema sa vaccination nga ginatawag mong Negros Occidental to kapon daw gatra sa bante pa pero daw bisan paano nagdamo-damo na gid man ah. Galing kang Bacolod Aksyon Rex kabalo ka Mabakalang City kung mag-abot kiman by July sang tuman ka na mo. Galing by July pa na ya. Why pa ni Pio na kung July maabot na ako ma-deliver. Pero siling rin Dr. Chris Solongon kung ang tao diri sa Bacolod hindi man karon upod abi sa mass vaccination kiti siyempre na mo damo ini nga vaccination centers ang matabo Aksyon Rex kati ayawan kani butangan ay sa storage isang sining nga mga vaccine. Ang problema na hindi ba na madugay gid nga ibutang mo gid sa binulan or nano inadlaw lang naman ang bakuna. Pero gina-distribute man na nila, gina-distribute man na nila kada barangays, di ba?
Ginaya Aksyon Rex ibutang sa kwan sa cooling center lang nila. Oh, pero te kung may barangay na nga i-distributan or hatagan sang bakuna, pwede naman lang na nila i-deliver. Kagang barangay naman lang nag-exercise. Subong mga barangay nang nagpatuman sang pag-vaccination, no? Bali, may harap mga barangay nga clustered poseng sila. Pero ini ang bakuna at the day of the mass vaccination, ginagkuha ng Aksyon Rex, gikan dira sa storage facility, kag dalon dito, namo na siya ang ina-inoculate kung actual nga bakuna sa mga beneficiaryo. Sila yung nakasulungan, hindi pa nilawag-lahog, sila dapat titinguan tani na magdamo pa dito. Ang ibang ganito no, kasi condos na gani mo. Bali, amo na Aksyon Rex, masigi-sige na. Actually, by Monday, masigi na sila. May bakuna na sila? Ha? May bakuna na sila galabot? Ay, ara, Sinovac mo, for second dose na Sinovac. Kaya ginaubos ni Aksyon Rex, ang kahapon na ginaubos, amo ni sa AstraZeneca? Oo. Para na sa mga nabilin o kung ara sa priority list. Pero sigurado na mo pa rin nagkanabilin para sa priority list. Ang hindi man gani mga mga frontliners ng ginpang bakunahan? Kaya mo lang actually may ari ko din interview kay Dr. Chris Sorowon, kay silingkod doktor. O palapit ba sa luwag blaw? Isiling ila sila ang matabo Aksyon Rex, ka man mamakunahan kung halimbawa way ka comorbidities, kag way ka malista sa priority list mo. Hindi man na sila, tanan gakinanglan man na sang bakuna, Aksyon Art. Tigaling kay may isa gidla, may mga tao gidla nga nagabuta. Kung nano ning obra nila ning nagapauna-una nisla. At yan, tanan subong kay kita lang yan, ay managturong kalimutan lang kung bakuna ta. Kung ginaya, natural na sa ibang mga lugar, ito ganing nakita mo to sa China nga, may na sa Macau vlog, itong kilala ko to, may nagkisi-kisi itong na Pinay, ganun nagulipat mo siya yung tanang ito nga kwan. Kaya naman ito na yun sa nagpapakuna, ikukunta kung pila ito giling ginabatsyag sa Pinay ito. Hindi ito gili sa bakuna, nga yung bakunahan sa kaya tani kung mga frontliners, mga senior citizens, mga kunano parada ang ginabutang bla sa iwan ito itri blada or nano na dang code na dang ginabutang nila mo lang nadadapat ang subject na dira. Kay mga ultimo pagid nga mga personalidad bala tiga depende man sa kabakod kung kaisa sang imo nga hutik-hutik to mag-o ka pa nga may ara ganun baligay post ka mga politiko nga kadugay na na-injeksyonan. Nabakunahan na sila yan, nagipipoy lang sila. Ipipoy lang sila yan, nabakunahan, nagli sila, tapos na sila yan. Oo. Ano ka, bilang naka-reklamo ni siya kay sinigyan makunahin ako dito ya. Ito ayaw mo lang na. May green light pa na tos doktor ko. Yan eh. Bala, naslaya sa uli. Basta importante po ka man ko sa kung dyan napakunahan ka na siya, wala pa. Gali kay tapos na. Wala problema. Kita mo na guluan ng isyon ng mga palapaw ng mga bulong. Sino ang masarang makasabakal sila? Hindi man naiya ang mga tricycle driver sarang mamakal na kumpligyan mo. Gani? Siyempre, ang may kwarta Aksyon Rex, naman kakaya magmakal sila ang vaccine. Kaya mo na sila ni Dr. Chris Sorowon sila niya tinguan ta ini sa pagbinuligay sa alin sa barangay, pagkatuya sa city, sa idalong sa EOC, na ang campaign naton sa edukasyon at information drive, sige-sige na ini para at least pag-abot niya sa vaccine na ginabakal sa city, mautigayon natin na ginayon ang madasig ng mass vaccination. Yari si Dr. Chris Sorowon. Sa mall naton nga vaccination centers, kadamo sang gusto galing mag-walk-in, kadamo interesado magbakuna. So it only means one thing, people are really
asking to be vaccinated, especially ilang mga ginikanan nga highly vulnerable sa COVID. No, may aragani kisa nagakulit sa ato sa Facebook na dugay na sila nagparehistro sa suway pa kuno sa kabaton sang text message or sang notification nga kinahanglan nila bakunahan. It happens na kung miskan early ka pa March, April or May, di ko ang nakaparehistro nato lapit-lapit na 60,000 plus or 70,000 plus, di ko ang numero mo 70,000, di ko mga 20,000 pala atong bakuna nga na baton, expect mo, ika number 70 ka, dugay ka pa mateksan eh. We were happy with the turnout, but we still have to work hard because we still have to reach the Class C, Class D, and Class E. Ang aton na target, subok sa aton information, education, kag dissemination, ang aton nga mga pumuluyog sa kada barangay, sa mga purok, sa mga sityo, no, ang mga pumuluyo nato sa Bacolod kiti ang ambalgada ni Mayor Bing gusto niya 100% sa Bacolod noon ang mabakunahan. So may mabot kita na sa Seneca nga 325 doses na 650,000 doses na bakal ni Mayor Bing sa taga Bacolod, kinahanglan magamit na ginatanan. So ang kinahanglan ta subong is make sure na may makaparehistro nga 325,000 nga tao. Amo ginaton obrahon. Amo ginaton target para at least kung mag-abot na aton tanan nga bakuna sa AstraZeneca, hopefully if not before the end of this year, early months of next year, makapa-establish na ta herd immunity diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Mula sa Rex, kahit isubo ay pagani ka na 100,000 mo, ang kadamuon sa total nga nakaparehistro para sa vaccination. Pilang na bakunahan na sa syudad daw? Mga 70,000 na. 70,000. So, dako-dako pagli ni? 70, pero to 29. Pinatuman na kabal ni total nga nabakunahan sila ni Ma'am M kagabi. Pero ang ginakabalaka dito, ang pag-abot niya sa ang vaccine, naging ba lang tibako mo 325,000 ang dapat mas ni-restro ng tawo. Kung hindi mo na malabot ang survex, di ko langon eh. Huwag ka sa injeksyonan sila. Lugon, alangan ka na ipanghatag karon sa ibang nga mga lugar kay ginbakal na sa syudad. No, lain pa kaya mo ng vaccine nga hindi pwede magani ipabalon kung pilang presyo mo. Kay dala na sa kontrata. Kag may ginapropose pa nga kung anong i-vaccine si mo, ay nasang ihambal pa. AstraZeneca man daw kung ano na da nga mga bakuna pag ginada. Huwag na ngalan na. Kanto ka lang da sa bakunahan ka, injeksyonan ka, bala ka na da kung ano na da. Basta yung bakunahan ka lang sang bakuna. Tipo ka lang mga butcher ni Vice Mayor. Oo, si Gob hindi man to pabor. Dapat ihatag niya sa tao kung mapili sa iya. Adlaw sa pagbakuna, kung ilang tawon may suludlan lang ang nakakaso ng alam ni Aksyon. Alang-alang kakaso na tuod mo, alin sa gwa pa na mo. Pagkakasan pa na mga ngala na. Ang tao, guro na ikuhaan mo sa bakuna nga why label o why ngalan itong pasuyupan mo sa bago, ay kung mapatublosi mo. Ambot sino nag-utok sina? Kuan hindi ay kag DOH nga amigo mo eh. Damo lang niya sang nabalaan sila. Gani kayo man do ba may presidente kong kabay? Sino nga hindi nga napagawaga pala kay Kaduro, pasubilano sa kuluan. Pag-injection na sila to. Inawa yung pagkaroon ng Aksyon Lex ang parte ni sa update mula sa bayanihan free na bill na... Si Madam Virgie San Antonio Olpenda dala sa Stefania o sang paman sila kuno nagpalista? Tala? Sa LGUs bala? Sang Febrero pa sa nagpalista. Hasta subong wala pa. Ang lista mo ito nga mo kay Nanikwan na mga 70,000 ang registration of ang sa probinsya, mga pinaplang ka-1,000 ya? Ang sa province, ay kung di ang latest nila nga wala na sa registration ha? Ali ang na-register mo namin mo? Oo, sa province, sabot pila na I-check ko lang na. Kay pugait ko si Dr. Tumimbang sa interview pa kahapon kay nakahuko na pag-abot siyang tsimpo, umatras. Mabaguhan ka si Presidente Gungani nabawi iya kag-i-joke lang sa kamalya. Ang marambod na sa mga masisundong laktawaw.
Na pag-abot sa siya, magpabakuna ko, pag-abot to sa adlaw mismo sa bakuna, nato na sa vaccination center, joke lang, hindi ko yan. Amo nang problema kung kaysa galing kay baho kung din pa jutay pa lang di pa na pagkalapuyot na nangagdamo ay na ala sige damo naman daw eleksyon lang ang pinangangakutay naman. Pag masilente, inuligan mo ko ito nagpa-kwarto na. Oh. Ay ko lang ba, ay pa na kumalista, ay pa Ay, kabudlay. Tingnan ano na dang madangpa na. At least, ang Bacolod subong, tiga ulat pa kag nagapatigayon man sa information and massive education campaign sila yaho. Ano lang ang importante kaya ilang preparation na nasa iya sang Bacolod nga gin bakal nga vaccine. Di ang Negros Occidental may ginbakal man to. Buti na ito ni So, dako-dako man tong ginbakal nila mo. mo na, para sa mga LGUs na. Gani. Di ko na mo na matabo karon ma-deliver na dito tiner na yan sa kuwan sa bahin sa iladra nga storage facility. Hindi mo man na yung pwede na dulo-dulon nga kundi Ay, dalon. Maria. Mapanos na yan. Oo. May kung dinuguan yung marin nga okay lang na dinugutan. Minsan hindi mo na matilawan yan, hindi pa na magpanos mo. Tuloko na lang niya, okay na na. Lang daw nagreklamo, tapat sila. Gani. Anyway, supulan na na. Kung interview ta kay Congressman Greg Carola sa Aksyon Report sa Altanon Edition. Ang Aksyon mo, Aksyon ay tayo na sa balita o na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Art Ihopon balita gikan sa Bacolod City Government Center Aksyon no Radyo Philippine Standard Time Las 12:10 ang aton oras standby Aksyon Alvin Graba katuantang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol but ginadulong sa inyo sa Kalwan sa Katuantang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol anay kita ini may kangtanan sa 23 ka mga PDL nga yara sa Ligtas COVID Center sa syudad ni Sang Talisay nakabalik na sa tagsa ka mga gel of origin nila mga kaaksyon no. Ambot ko may nabilin pa nga mga PDLs nga yara sa Ligtas COVID Center subong kaya daw pila naman ang itong nabilin mo, ting 23, nakagwa na ho, nagabalik na gani sa gel of origin nila mo. Kantuan tabi si Aksyon Alvin Graba sa patrol. Sa detalye sining balita, we have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Na Rex, gin-confirmar din ni BJMP6 OIC spokesperson nga si Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Duhelio nga out of 25 nga mga PDL gikan sa Metro Bacolod District Jail Annex dira sa Handumanan initanan nga nagpositibo 2 weeks ago sa COVID-19 23 ang fully recovered kagbalik na sa ila sining tagsa ka mga jail of origin Ting may ato pa to nabilin? may nabilin pa Action Rex duha. Duha na gid lamang paguni nga mga PDLs ni. Ining duha Action na Rex amo ni sila ang daan nga mga PDL nga ara sa Ligtas COVID Center dira sa area sa Talisay City. Kay sanggin reswab sila Action Rex ining duha still positive. O sanggin trace Action Rex may iban nga mga personnel man dira sa Ligtas COVID Center nga naka-direct contact bala diri sa duha pa
ati nadugangan pa 4. So dimodo 6 ang nabilin karon kaga nagapabilin dara sa area sa ligtas sa COVID center sa syudad sang Talisay. Diri Aksyon reaksyon sa iyang sunod man diri kay Jairus Anthony Duhelio nga ang mga tatlo nga nagpositibo ka mga personnel bala nga mga jail personnel nagligad man nga duha ka semana ang naka-recover na karon na balik naman sa ila siningatag sa ka mga jail nga So bali kinabantayan. 25 gali sila. Yes, sir. Ang 23 tagayo na kag nabalik na sa origin of ang jail of origin nila kag ang duwa na lang nabilin. Duha na lang nga nabilin although may nadugangan pa aksyon na Rex. May nagdugang pa sa May duwa? nadugang pa sa duha, 4 na sila. So 4 so 6 na sila sa subong aksyon na Rex. Amo ni okay. 4 na lang sila nga nabilin action Rex, no? And that is why nga sunod kay Duhelio nga sa karon ini sila ang padayon mga tatap sa mga personals man sa gihapon sa nga BJNP. Although ining tatlo mga nagligad to action Rex, may tatlo ka jail personnel nga naga-positive. Nag-alayo na ni sila kag karon balik naman sa ila sining jail o ginabantayan aksyon na Rex. Ari aga confirmation man ni Attorney Duhelio. So far subong ang aton nakabuhin-buhin na kita sa aton nga active cases kaya ang results ng response sa nagligat nga 25 ang may duha ka nag-positive, ang 23 negative naman. So in total may ara subong nga active case. Ako naman lang na aton nga nabilin na active case sa Negros Occidental. Yes. Buting ganun ining anom, sir, may bagpudri nga nadugang. May ara dira 4. May 4. Di hindi siya halin ining 4 nga nadugang, sir. Sa aton man nga kuan nga isolation facility sa mga close contact na sila. Ay, okay. So ining anom karon, sir, nagapabilin karon sa may Talisay Healing Center. Yes, sa aton nga Talisay Ligtas COVID Center. Yes. And sa karon, sir, kamusta na ang mga iban nga mga PCS naton, sir? Ang iban to naka-cover na, no? Balik na sila sa ila ng mga tagsatagtag zero origin after some another 14 days quarantine. Aksyon na Rex, kabahin gila mang iniha sang pahayag ni Attorney Jairus Duhelio sa diin ining gi-confirm sining ining 23 ang balik na sa ila sining jail of origin ng iban gin-deliver Gindala na. abi sa area sa Negros Occidental District Jail. Ang iban balik sa Talisay, ang iban aksyon na Rex ang balik naman sa iban nga mga jail of origin. Report tagikan sa patrol ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon no Radio Philippine Standard Time. Las 12:16 ang aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin, kantuan tanay si Aksyon Brian Morden, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Ini may kang tanan sa palayag ni Doc Kailian nga may panugyan sa publiko angot sa palabuton nga tigululan, no? Kag kalakip man ining ulan-ulan na subong tuod mo sa mga probinsya bla kagabi no diri sa Bacolod man nagrotality man pero hindi gid man masyado kadamol, no? Pero matamat na gid man, no? Sa iban nga mga kabanwahanan o kung syudad sa probinsya siguro do amatamat naman, no? Nga nagaulan-ulan, no? Kagang probinsya wala pa sang may ginapaabot nga bakuna. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden. Sa detalye sa ning balita, Aksyon Brian. Aksyon Rex, madamo sa nalipay nga nag-amat-amat ang maulanon nga panahon pero sunod diri sa kay police akon kay Dr. Zipard Gerhard Kailian maghalong sa
ginatawag nga transition sa nga panahon Aksyon Rex or ining halin sa init padulong sa mabugnaw nga sitwasyon. Ginang delikado na. Delikado. Kaya kung magaling ka sa mga bugnaw, kadto ka sa init, siguro kadayong pigaw lang immune system mo nimo. Isa gina Aksyon Rex sa ginakalantaw. Balantayan na magamuning nga tiyempo, Aksyon Bray. Balantayan na hina lang immune system mo, disgrasya kay mo sini. Yes, Aksyon Rex sa munang isa lain pa kung COVID, lain pa kung COVID-19 pa bala. Munang pinakamasakit gid. Yan, man suspikan na yun nga COVID at Rex ang ibandira. Pero ti ultimo nga trangkaso, galing ang atin la kakulba ko kay isa, nagasalalakot la. Basi ano na ni. Pero kahapon gali nainitan ka naulanan pagkagabi pagkaaga sipunon ang imos nagwa. So nabi kay Doc Kailian halungan gid ang kaugalingon bangod nga ti sa ako sining sitwasyon abi. Magluwas dira ang delikado gali sining mga binulan Aksyon Rex maglabo alin subong magtupa sa Hunyo Hulyo. Ang mga tornadoes gid Aksyon Rex nagagwa gali ang mga buhawi okay. Mga inang kilat Aksyon Rex so kay Sir Kailian o Kondo Kailian siya mo gini mga binulan nagagwa gid ini ang kilat tornado nga sa mga lugar nga pirmi na labyan niya kaangay isang breed ko Aksyon Rex na munuhan dire nga inang lugar alagyan ngin dali isang tornado gid ginatawag. Kung baga Aksyon Rex no sa iya may ruta manigali ang mga bulubuhawi. Kung mahibalaan sa mga tagpalawati naton sa mga sur nga bahin sang probinsya masami nga may buhawi nga nagakatabo kag pila ka portion diri sa Bacolod. Talagsalan ta makabati nga may buhawi sa norte Aksyon Rex. Siya dito ka portion di masyado di mabatsagan pero di lagin magsalig. Ikaduwa diri sa ang last do kalatraba to do lima ka balay ito lang ginagyan niya mo. Amin na pasok. Pero talagsa ko na dito Aksyon Rex sa iya. Ang masamigin haling ko din sa mga talisay down to si Palay area. Naman ito na may mga ruta manigli Aksyon Rex kaysa hangin nag-upod Aksyon Rex mo. Ay na. Oo. Siya naguya. Oo, din ko din sa dalas Talisay. Talisay down to si Palay area sa sur nga bahin sa probinsya. Amo ning masamig na labyan gid sang tornado o kon ining buhawi suno kay Doc Kailian. Magluwas pa gid sina Aksyon Rex ang grabe man ka delikado suno siya. May kaning ang buhawi kay makit-an mo pa, makapreparar ka pa. Pero ining kilat Aksyon Rex suno siya mas delikado pag sa tanan. So ang mga lugar nga ginamuno niya diri dati bago mga lakay lota mga dito sa sur nga area man ang alagyan man sang kilat suno sa iya Aksyon Rex. Salute natin nga may ara sang ruta ang iniman nga mga disaster nga nagakatabo sa aton sining talibot sining nasambit iya nga transition sa nga panahon. Mayo lang nito ng ruta sa alagyan lang sa karsada bla. Ito. Kung hindi mo mabalaan kung din ang ruta yan sini ma-disgrasya. Pagalong lang Yes, Aksyon Rex sa mga open field gid ko no sa mga abri nga mga lugar or hawan amo gining ginalabayan sang kilat Aksyon Rex. Gani. Kung dulog-dugos ng kilat gani ko no kundi malang gid importante kayo sulod na lang kamo sa puloy-an suno kay Doc Kailian. Diraya safety gid katama kag ipaiway anay tag-uyat sa mga bagay nga ginaamag gid sang kilat Aksyon Rex. Amo nang yan sila nga explanation kay anong ginamag sang kilat ang mani? Joke lang Mas hindi ka mula mag-uyat kwarta daw kung kapangilat lao. Ating sisilyohon pwede gina. Oo, sisilyo pwede ginagawa sa Rex. Pero kung mga papel-papel da basi bulubudlay no? Okay. Hindi na. Amo na mga espiho gid tabunan sunod sa iya. Ang ato rin lang ginagamit mag-report ang radyo Aksyon Rex. Basta may mga antena. Antena, cellphone. Oo, mga patalog. Oo.
Kaysa no kay Sir Kailian, kada tuig, way gidyaga kadula ang balita nga may naigo sa kilat Aksyon Rex. Ito lang nagligad lang itong adlaw to sa may maaw to? Amo na itong nauna, subong nga tuig Aksyon Sa Rex. may maaw bago to, nga isang patay to, duwa tong pilason man. Yes, kay Dikita, ito sila mo, unuunhan lang. So, ginako-complete ni Sir Dido Kailian ang mga details sa to, gikan sa bago disaster man dira. Kaya gina-file man nila kaya para may data mas Aksyon Rex nga ginauyatan. So, sir nga tuig, amo tong pinakauna na ang sa Maaw sa Rosaya nga ginigo sang kilat nga napatay gid. Kag sunod sa iya, gahibi ang tuig nga wala sang may mapatay sa kilat Aksyon Rex. Sa muna nga maghalalong gid sa kilat nga ini, kag tornado kay nagkatabo gina sa amo sini nga sitwasyon. Sunod pa kay Doc Kailian Aksyon Rex. Ari siya saya sini nga pagpalayag confirmation angot sini pagpatagya sang panugyan sa aton sini nga mga kauturan nga naga-monitor sa sini nga mga opinion. That's mga transmission prone to impact sa atong mga weather conditions hazards like ang atong mga buhawi or mga land spouts, water spouts, no? Isa mga mga threats sa aton or hazards sa mga hazard nga tawag natin. Ang ang pagka-igos ng kilat na sa ating mga weather conditions ng bulpila nga pagkulan, no? Or ang pag-torrent, no? So, kailangan lang Pangulo yung dapat sa preparado. Number one is dapat ang monitor dito. Wala nang nakatupanahon, no? Sa Cantong, no? Either may mga converging zones pala kita, may mga rain showers and thunderstorms kita. And observant, no? Number two na, always be observant. Sa atong preparedness, para sa atong preparedness. So, observant kita sa weather, especially sa pag-bulpis and season weather, sa pag-init, and then sa tiyak, mabugnaw, or nag-ulan, sa tiyak nag-init, yung tradisyon makakilid, no? Sa mga buhawi or mga dito natin land spouts or water spouts, no? Because of thunderstorms. Aksyon Rex ang porosyon sa palayag ni Dr. Ilian angot sini. No? Nagina-monitor nila kayang pag-asa dito sa national nagamuno na nga sa mga second week Aksyon Rex ang bulan sang Hunyo makadeklara na posibleng maulano na ang panahon diri sa pungsod Pilipinas. Aksyon Rex. Duwaman lang kita ka season diri mo ang maulanon kag mainit nga panahon. Ang parte sa bakuna Aksyon Rex wala sang panibag-o nga padala sa bakuna diri sa Negros Occidental. So ubos ng bakuna sa Negros Occidental? Why pa man to maubos Aksyon Rex ang nag-abot din nga 3 mil to nga Sinovac kay ti amo tong gin-report ang gimuno mo na kaginato nga naga-ulo atras ang mga taga Negros Occidental. Kag nag-ayo man to gani si Gov ganing sa mga LGUs dapat magbulig gid sila kampanya kung ano ka importante ang ining bakuna Aksyon Rex. Pero sambal dira ni Dr. Ilian tarang nga mga bakuna nga nag-alalabot diri kay siya gining gasugat ya sa airport o kon sa bako man da ginakarga sila man ni ang pangdulong Aksyon Rex si Dr. Ilian kag tawo niya sa mga district hospitals kag sa mga LGUs nga ginapadalaan sining mga bakuna nga ini. So ang pinakalas nga baton nila amo tong 3 mil sa nagligad tong inadlaw pero way pasang mga pagpabalo abi nga may ara sang palaboton diri sa aton sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod Aksyon Rex. Although nga may nag-abot sa nagligad to sa Metro Manila nga 500,000 ka doses ato pero ang report nga nabaton nga dito to i-priority anay sa Mindanao kag Luzon area Aksyon Rex. Pero basi mapadalaan man din sa Negros bisan pila lang ka doses ginapaabot sa sining nga mga tinion lakit na ang syudad
sang Bacolod Aksyon Rex. Amo ng mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Brian mo rin nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Dali gid lang mga kaaksyon ha. Standby. Manong balik kita sa dili gid lamang madugay para sa dugang sining nga mga hilikoton sa inyo sining nga palatuntunan sa Aksyon BBB. Standby.
Ayos. Sige, sa mga kaaksyon ta, daligid lang ha, kay tirahon ta na yan yung ibantang mga kaaksyon no, kay Huma Lumina, may lang nga pamati. Huma Lumina, no? Dara sa area sang Barangay Tangob, and likewise kay Lunila Tarosan, Madamo gid na samat, Madam Lunila Tarosan, no? Dara sa corner Gatoslao, San Sebastian, no? Ayos kay Fernie Espanyola, may lang nga pagpamati dra sa Barangay Lukutan, Kabangkalan City, no? Ayos sa kay Alex Montesa, greet lang sa pamilya Lumugdang sa Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan kag pamilya Pasyulan sang Kalong-Kalong Airport, Bacolod City. Ayos, salamat gid Sir Alex Montesa. Kay Ronnie Malanghaya dra sa Hofof, Saudi Arabia, may lang nga pagpamati sa Ronnie Mananghaya, no? Kay Yorb Quinyol dara sa Kingdom of Saudi Arabia, may lang nga pagpamati, no? Siling ni Madam Virginia San Antonio Penda Torek ay sorry Torek sang una sa amon sa Sipalay, makita ni ugangan nga may buhawi kuha na dayon siya gunting para hindi kapalapit kag sa kilat langgaw gid banyos. Okay. Madam Virginia San Antonio Penda. And mabaling Anlin, good noon, brown out kami di. Subong sa agisan 2 times na. Isa ka adlaw, palihog lang. Okay, sige. Brown out na sa agisan ko, no? No, sa siko, no? And sa kay Manjo Arnijo, may lang pag-monitor kay Dan de los Santos, Elvern Rojo, Arcon Tobida, and kay Abdul Bukol Umanya, sang Pakol Bago. Halin sa kay Manjo Arnijo. Kay Dino Alik sa Inigaran, may lang pag-pamati Dino Alik, no? Ayos. And Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang pag-pamati Gian Resisio. Salamat man kay Nini Bito Biato Pabuaya, no? Nini Biato Pabuaya, may lang pagpamati sa Barangay Tangob. Greet lang Aksyon Rex family Biato kag pamilya Pabuaya. Ayos. Well, may Inocencio Cabarles, may lang pagpamati, no? Kay John Patrick Abapo, bawhambal ni Robin Aksyon Rex, amuna gali kagwapa kay Aksyon Eden Abuso. Base magbakal kamo sang mga pats kadto lang kuno sa Robin Patre kag Banjo Patre kay barato na may paaman pa. Madamo gid nga salamat. Bisan gabantay da baligya ga pamati gid sila sa imo balita. Salamat gid. Salamat gid kay John Patrick Abapo. Kay John Biatin Sibalios, karami gid maghambal kay Aksyon Eden Abuso. Ayos, salamat gid John Biatin Sibalios, no? Kay Gregorio Ramon Magracia, may lang pagpamati, makita mo man na halos kalabanan, wala gani gagamit sang face shield, lalo na sa passenger jeep kag sa public nga lugar, no? So diin adtong task force disiplina sang city. Gregorio Ramon Magracia. Hernani Doya, may lang pagpamati, ga monitor subong sang aton sininga programa. Hernani Doya, no? Kay Jason de la Cruz, may lang pagpamati, Ana Senoro, Jason de la Cruz. Kag kay Melchorita Ferrer, may lang pagpamati, Melchorita Ferrer. Kay Pelton Lipora, greet lang kuda kay Marian Sharon and Mary Grace Ryan, nagamonitor da sa Pasay City. Salamat gid Pelton Lepora. Valencia Kinet, salamat gid Valencia Kinet, no? Kay Motoy Bibi, may lang pagpamati ga monitor. Ka-cute kay Aksyon din, no? Sige, Motoy Bibi, no? Kay Roy Morin, may lang pagpamati. Kay tamyaw lang si John Carlo Morin, MG, kag RV Morin, subong man kay Maybel Morin sang Bano sang Binalbagan. Always gid ka pamati. Salamat gid Roy Morin, no? Kagawad imbong jo kampo sa Barangay Maaw, araman ga pamati man, no? May palaga si John Patrick Abapo, tamyaw lang si Olga Diday Maymay Polding GR kag Johnny sa may maninihon sa may Olga Patere kada udto ga live gid ga pamati sa report. Ayos, thank you gid.
John Patrick Abapo. Rimar Biran Goste, dira sa Hagimit La Carlota. Sparkle, may lang pamati, watching live, sir. Thank you so much, Sparkle. And sa kay Archie Ray Alipalo, salamat kita, Sir Archie Alipalo. Kay Neil Brian Baloes, mayungod to, great ko lang happy birthday kay Father Ariel Gregorio dira sa Agisan. Himamaylan kag happy birthday man sa kay Frank Moy Gotera dira sa Barangay Agisan. Ayos. Din pagid natin. Arman Regalado, Montara Isabela. May lang pamati Arman Regalado. Ayos. Dito sa Daluman, ayo kay may nabilin pa diyo sa dalom nga portion sa aton suning nga palatuntunan. Dali gid lang ha. Dali gid lang. Kay Roland Octavio may lang pamati Roland Octavio, no? Okay. Neil Brian Balois burnout. Waitamimo kun burnout da. Merly Dolido Magallanes may lang pamati Kelvin Chan, no? Alin sa kay Merly Dolido Magallanes. Ayos, sige. Daligid lang sa mga kaaksyon ta, standby. Manong kita sa dirigilamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna
ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:48 ng aton oras. May lang pagpamati kay Mabel Morin. May lang pag-monitor, may lang dira nga pagpamati sa iyang husband kay Roy Morin sa Manila, no? Ga-monitor sa sining mga inoras. Kay Kativer, may lang pagpamati man Kativer. Kay Roland Octavio, may lang pagpamati Roland Octavio, no? Ayos, sige. Niel Brian Blue. Okay, sige. Katuan tanang balita ni Aksyon na Alvin Graba, balikanta siya. Ini may kang tanan sa Nokpo suportado ang payag ni Lieutenant Colonel Pitate angot sa confirmation blanio, angot sa kay Michael Di Vinagracia. Pang magapatigayon sang kaugalingon ng investigasyon. Ibalaon tabing report ni Aksyon Alvin Graba kag pinaka-latest nga report angot sining kamatayon ni Michael Di Vinagracia to sa may Manila. Yaring countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. John Rex, nagapadayon ang communication karon sa Negros Occidental Provincial Police Office in relation sa Drug Enforcement Unit naton diri sa probinsya kag Bacolod. Antes makapagwa sang confirmation man whether nga ang drug group leader nga si Michael Di Vinagracia muni ang napatay dito sa Banwa sang Baras probinsya sang Rizal. Sunod diri kay NOC PPO Deputy Spokesperson Lieutenant Abigail Donasco
nga ang statement o lubos nila nga ginasuportahan o kung suportado abi ang statement ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitate sa siyudad Sinsilay matapos nga confirm man sini paagi man sa pagpakig-angot sa pamilya Divina Gracia nga si Michael Divina Gracia Gidman ang ining napatay. Nawa sunod diri kay Donasco Aksyon Rex kung si Divina Gracia Gidman ang matuod if matuod nga napatay ining si Divina Gracia ang mangin epekto sini mas mangin maayo kay ma-neutralize siya Gidman to? Kamagan Action Rex. Siya Gidman to? Amo na ang gina-confirm man nila Action Rex no sa NOC PPO nga kung halimbawa Gidman nga si Divina Gracia o Michael Divina Gracia Gidman ang napatay dito sa probinsya sang Rizal ang matabo diri Action Rex ma-neutralize ang ining operation sang illegal nga droga diri sa probinsya sang Negros Occidental granting nga sa record kag base man sa pagpangusisa sang illegal drug enforcement daton diri sa probinsya suno sa iya nga ining si Divina Gracia amo ni Action Rex ang nagapadala sang illegal nga droga diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Now diri Action Rex base man sa background on illegal drug operation sang Negros Occidental Provincial Police Office may pila diri kadagko nga mga transaksyon pero na dakpan gilayon sang mga otoridad nag-umpisa diri Action Rex 2016 sunod diri kay Donasco nga na paagi man sa Oplan Tukhang ini siya una nga nag-surrender ining si Michael Divina Gracia pero nagpadayon man sa piyak sini nga nag-surrender siya sa Oplan Tukhang nagpadayon sang iya sini nga illegal nga buluhaton that is why 2018 kumadumduman mo to Action Rex operation sang NOC PPO Iloilo City Provincial Office kag sang Philippine Coast Guard 2018 worth 18 million sang suspected drugs na intercept no sa mga otoridad sa drug shipment dito sa area sang Dumangas and may pila pagid ka mga smuggled nga mga illegal drugs that is why 2019 ang PRO6 paagi man sa Regional Drug Enforcement Unit 7.3 worth sang suspected shabu sa operation nila kung if you may remember Action Rex diri mismo na sa Bacolod sa may South Capitol Road 7.3 million pesos sang suspected shabu ang na-recover and 2020 kumadumduman man 3.5 million pesos sang suspected shabu ang na-recover man sang mga otoridad dito sa area sa Mambulak Silay ina tanan ginapatihan nagikan man sa pagpadala kag sa illegal nga operation gikan diri kay Michael Divina Gracia that is why kung madumuduman man suno diri kay Donasco nagpagwa sang mando kag pahayag man si Anay Provincial Director nga si Colonel Romeo Valeros gin-challenge niya sino makadakop diri kay Michael Divina Gracia taga ang 200,000 hasta sa naglabot sa 500,000 pila 500 oo to 500,000 Action Rex mani ang ginpagwa sa tublaanay nga former provincial director nga si Police Colonel Romeo Valeros diin diri nga challenge ti subong niya kay ti ara naman Action Rex nga kung mapamatuan gid man nga amo gid man na si Michael Divina Gracia ang napatay dito sa Baras probinsya sang Rizal ti Action Rex isa ini kabagay nga matapna amat-amat o kon mabungkag mawasa madula ang grupo sang Divina Gracia Group. Ari ang pahayag ni Lieutenant Donasco. Confirmation man to alin kay Sir dati sir dili na mo na siya di kontra but undergoing pa din ang aton investigation regarding that sir no kag confirmation sir sa aton intelligence community kag DEU sir. So as of now we're still looking into that sir kay Michael Divina Gracia and we will update sir as soon as we can sir no if tuod na gid sir na si Michael Divina Gracia so
Granting si Michael Divina Gracia, ang isa sa mga ginahambal, Lieutenant Colonel Pitate, nga napatay dito sa Panuasang Baras, probinsya sa Rizal. Now, ano ang mga depekto sinima? That is a good thing, sir, no, na muni, sir, na-neutralize na, sir, ang main man behind sa Divina Gracia Group. And we are hoping, sir, na tuod na gid sa sir, no, na si Divina Gracia ni sir para dahan-dahan na po nating maitutumba itong Divina Gracia Group. This is a very positive thing sa PNP para po, especially sa Negros, para mabawasan na ang ating standing ng active na drug groups dito sa Negros. Yes, if you may remember, Colonel Romeo Baleros, isa diri ma'am sa challenge ni anay former PD natin, 200 to 500,000 bounty for Divina Gracia, kay dito na ibaluan nga siya galing sa supply sa illegal drugs sa aton. This was way before Sir Palges, no? Si Sir Baleros ito. And yun nga po ang may record dito ni Michael Divina Gracia. So it was collective effort for both PDs na din yun that we have reached this far when in terms of neutralizing drug groups na active dito sa Negros. Does the provincial director of Rizal contacted already our provincial director, ma'am? Regarding that, sir, no, wala pa akong information kung nakapag-usap na ba sila. We will look into that mga, sir. So narak sa kabahin gid lamang ini isang pahayag ni Police Lieutenant Donasco. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Bago lamang na istorya tang Baras Municipal Police Station sa piyak nga linya kag confirm ng Michael Divinagracia. Ginkuha na actually kahapon, sang iya sining utod ang bangkay halin sa diri man to sa Bacolod nga balyal from Bacolod kunong nagkuha. Sang bangkay pero tiway pa may balawan kung dinto gindala pero ginkuha na ang bangkay ni Michael Divinagracia dito sa area sang Baras Municipal Police Station, mga kaaksyon, no? Antipolo Rizal to actually nga area, mga kaaksyon, no? Sige, amo nang update nga nakuha tagikan sa Baras Municipal Police Station sining adlaw, mga kaaksyon. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Ang balita ni Aksyon Alvin Graba.
Alauna impuntong aton oras diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB may lang pagpamati kay George Gargasiran kag kay paring Alan Navales may lang pag-monitor sa sining udto no kag sa kay Guillermo Ricaforte dira monitor man sa 13 Media sa Barangay Talokda bago Guillermo Ricaforte may lang pagpamati Alin Francisco Camatso ga monitor dira ang pamilya Camatso kag Simbunga dira sa Barangay Hagimit La Carlota kay Barrioga Ray. Salamat gid sa Ray Barrioga. Kay Alin Himutiya watching live from Ilinawon, Kawayan, no? Salamat gid. Ayos, sige. Kantuan taning balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Maki-update kita sa sining biktima sang paglutang kagabiho sa Barangay Mansilingan yara sa drug watch list sang BCPO CDO kag ginakabig nga high value target kuno ini. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Rex Peregrino. Do kadamo gid ka kwan subong? Sang ano? Sang mani. Sino? Ikaw? Huwag kita na. Ayo di po. Mas mani kagil subong ha. Di ba Ara. wala matatabi? Ara. Kaya ko to ka na Pero yan. nagdugay-dugay Kaya ko to ka na yan ayas. Ayo di porma. Sige lang wala. Bisan waay lang. Basta manaya-nayang itsura mo. Manti Sabado subong mo. Ay, nag-agree. Oo, weekend gadaan mo. Okay. So, mapahunay-hunay ka sa balay mo. Tapos, kaon tulog lang ubra mo. Ti nano pa naman. ate sa wala yung obra eh. Ayo di porma. Saga tagaho to dahan dumanan da ho. May lang nga pagpamati ang mga drivers, tricycle operators baladira ho kay Bert Heraposco Caraballo. May lang nga pagpamati da sa imo Berta. Sige Bert, steady pulse na Bert ha. Steady pulse ang la Bert, ang bala lang sila. Hindi lang maglapaw sa ruta ha. No. Ay makuan ka na. Madakpan ka na yan, no? Madakpan ka na, Ayo di no? porma. Mabudlay nga madakpan ka. Mabudlay nga magkuan ka, maggalapaw ka sa kurit mo. Oh. No? Sustain lang Bert ha, Sustain, lang. sustain. Sustain lang Ha? ang ruta kag ang papamati sa akselerasyon, no? Para nga mangin mayo ang imo sining pangabuhi, no? Laban. Paros kay Aksyon Rex Cantong. Laban na. Laban nun talag ni tanan, no? Ayo di porma. Kay sino na? Kaptsada. Kag Jofred okay. Zapantada sa Mayong hapon na sila. Mayong hapon gida. Okay, Kag kay Engineer Normandy. At Engineer Arthur Normandy. Nan. Sa Takuling. Normandy gid man apelyido ya. Norman. research ko rin kagabi mo. Arthur ang yan Normandy ba Norman kagkapos DY? nan. Amo na siya. Amo ng tao na simple pero Drak? Rock. Rock. Ayo di porma. Simple pero rock, no? Rock and roll. Rock and roll. Kaya ko mag-open tong kapihan niya agaron ta ka. Sa dinto? Sa sulod sa iya compound ka mansyon niya eh. May kapihan na sa? Iya ka bata ina ya. Negosyo namin to. Namin mga kapito no? Uy, swabe to. May sano na? May serte, may pagpulit na may paman pa nga biyabas. Ayo di porma. Timayo man na. Kaya ang compound niya na may bayabas na tayo nga organic. May bayabas na? Ay, sus kanami ka na nam. Iba lang kay Harbiso to tong bayabas ni Norman. Ate good. Tapos na pangapi, no? Agaro pa si Major Estupa kag si Captain Bonilla. Oo. Kaya para nga mapakapi-kapi na to. Mayo gina. Yes, mga amigo ko nito. Daw ano? Sako gid subong. Sino? Sino gani ni? Sino? Ang sa area sang station 7 bla. Si Captain Bonilla. Oo. Sako sa katiya man to lugar ang tabuan to sa natiruan gabi mo. Oo, kagabi to. Grabe man tong pulaw sang mga pulisya kag siya mismo. Ati balo ka naman amigo tanaya. Workaholic inaya. Gani man. Energetic, no? Oy gidadasan. Ayo di porma. May ato ka to ko na siya. Bala to ka sila sa 45 nga na-recover ni ka to kapio. Anom to ka bala, abasiyos ang 45 mo. Gani, no? Tatlo ka slag sa 45. Dito nag-surrender naman siya.
Sino? Atong napatay? Ati na surrender sa sang 2019 pero ti balik trabaho sa gyapon dati Nagbalik sa iyawang obra. Kapan balo ka ginkonfirmar ini sining karon lang sa Aksyon Radio ni Police Lieutenant Edward Bolivar ang bago nga chief sang City Drug Enforcement Unit nga ara gimagali sa listahan nila ni si Audi Gonzaga ni kay pagwa ini gali sa presuhan nga nakaabel sang plea bargaining agreement ang monitoring siya sa nagbalik niya sa dati yung trabaho sa pagbaligya sa bumong. Kung nagagawa na nagpauway na, ipauway na lang na. Ani man sa baylo nga mag... pangita lang iban nga ulubrahan, anong na kay biktima, kaya sang... kung kay isa ka pidohon, pero magbalik ka daw, katuntuhan na gina yan. Yes, si Pablo at kita ka na tsansa, makagawa ka makabalik sa normal nga pangabuhi. Pero ito yung monitoring sa CDO, sa BCPO, yan nagbalik siya sa dati yung trabaho. Aksyon mo, ang pagbaligya sang droga. In fact, atong pagtiryo siya kagabi, may plano na totally si Dio nga ibaybas man sa Aksyon Rex. Galing kinakibot si Lieutenant Bolivar sa mabatian niya sa Aksyon Radio, ito mo man yung subject pa sa bypass tani nga planuhon na iguon. Kinakibot siya sa mabalitaan niya sa Aksyon Radio nga amo ito nga tabo nga gintiro kagabi si Kwan, si Audi Gonzaga sang riding in tandem. Why naman na yun ang plano nila tani nga bypass operation. Kaya actually naplanuhan naman to sa galing nga bypass galing sa mga otoridad ta. Okay, ang Alpha ni Bolivar naghatag info nga positive sir. Ay sus. Kag according kay Bolivar Action Rex, bulto-bulto ni siya kung magbaligya mo. Kaginagabig nga high value target sang City Drug Enforcement Unit. Mga isa ba ni kuno kabulan Rex ang monitor sa iya mo sang CDO tani nga iguon siya kung hindi kagabi sunod gadlaw gani kita mo tobla na balataan kagabi ni Bolivar sa Aksyon Radio nakibot sa ito mo man si Audi Gonzaga tigin check sa mga kinay niya nya o sir mo na sa sir nga to tani plano nga ibaybas why na madayon Action Rex ang ining plano kung tani sang CDO at after nga napatian ni Police Lieutenant Edward Bolivar sa Aksyon Radio nga amo niya natabo nga natiruhan ining si Audi Gonzaga nga nagresulta gid sang iya sini nga kamatayon. Ilang si Audi sa among list siya gina-monitor namon ang iyang activities and then we're planning to conduct bypass person kasi sa amon niya pagkabalo siya is continuing engaged in the illegal drug activities. So it happens na ano na ang nangyari na ano siya, nabarilan. But siya kasi ang kuwan, dati siyang nakulong and then pagbalik ang maghapon, nag-engage maghapon siya sa illegal drug activities. Kaya in-include namon sa amon nga list sa mga ginamonitor namon and then in an opportune time makanta kami bypass operation siya. Ano siya ang kategori ni Gonzaga sa inyo drug watch list? Well, included na sa high-value target considering the fact na previously na kulong na siya and then again kaya niya sa information namon nag-engage gihapon siya sa illegal activities. Also ina sang confirmation ni Police Lieutenant Edward Bolivar ang bago nga chief sang City Drug Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office. On the other hand, ang sapat naman niya ni Police Captain Elmer Bonilla, itatlo diri ka mga anggulo ang ginausoy nila ginalantaw nga posible base kung may angot sa paggalutang sa kay Audi Gonzaga kay ang unang report kag information nga ining si Audi Gonzaga daw ginalink nga assets sa isa ka law enforcement agency diri sa Bacolod Negros Occidental. At the same time, may mga previous cases sa kaso sa pagpakawat Aksyon Rex, no? Kagway labot siniti mo na bla nga gina-link pan ang iya siningalan nga base kon may ara ginatawag ngalan si Hanay pala sa transaksyon sa droga nga base amo man ang isa sa mga motibo kung nga ang kaginlutang ini siya kaginpatay kagab isang riding in tandem Aksyon Rex. Ining hapon balikan ni Bonilla o po siya sa investigador ang lugar kasi unghan sila sa
natiruan si Gonzaga, may ara nga CCTV nga posible base pa man makuha ang identity sa ang ginasakyan to, do scooter to, no? Scooter lang to, pero natiro. Actually, spotlight to kayo naka-helmet o kag naka-face mask mo. Siling ni Bonilla, pero base pa balabla makabulig-bulig sila. Ang CCTV, plus kati ang pamilya sa to sa napatay, may ginmensyon nga niya, may ara na kami ginasuspitsuhan nga posible base mo na nagtira sa amon sila nga pamilya. Sa mo na gani nga panawagan man si Bonilla sa pamilya sa napatay nga kung mahimo, kung may mga ara ka mo na ibaluan nga mga tao, shall we say, person of interest, pwede gin matay sa polis para nga masubaybayan ini, kag base maangot nila sa kaso sila paglutang sa kay Audi Gonzaga. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, oras sa balita, oras sa aksyon, Aksyon Eric magpapag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa 10 ang aton oras. Sa mga kaaksyon ta, yari nang mayong paragin sa ginabatyag nyo sa lawaso, Evergreen Herbal Capsule, mga kaaksyon. Ang constipation isa ni nga ginalantaw mo ning mother of all diseases mo. Tanan nga balatian bala, ti ang katapat sini Evergreen Herbal Capsule. No? Wala ka nang hanapin pa, makabulig ni sa constipation, gintingob ang porsa sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. I-quality products ang Dokiko Alternative and Health Food Center, ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drugs Administration o kon FDA, kinanglanta magtumaradlaw-adlaw lang sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Sa dugang sining kasayuran, sarang mag-text or magtawag kay Doc Crispin Hico sa cell number pamati sa kay Almera Lee Malasarte. May lang pamati Almera Lee Malasarte. Kay Daisy Zumugat Policarpio. Shout out lang kay Mama Diding kag sa Inawayan. Sabi ni Darrell Policarpio di sa Makati City. Ayo, salamat gid, no? Daisy Zumugat Policarpio. Melchor Baro Karumbines, araman siya monitor. Okay, sige. Daligid lang ha, mga kaaksyon, standby. Manong balik kita sa diligid lamang madugay. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa servisyo. Tatas kag balanse, patuod nga
Radyo. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang
bayad ang pinggan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulon nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may gala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat. Balita, Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Kay Daday Hilado da, may lang pagpamati kay Daday Hilado. Ha? Sige, salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Nagagda na kita sa masunod nga programang This Is My Life. Igasunod na sa dinig lamang madugay upod kay Aksyon ang Defensor sa ngalan ni Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sinika Aksyon sa Kanginan, Aksyon Rex Peregrino Cantong. Kita sa Mande kita kinitanay dre sa Aksyon BBB. Salamat gid sa inyo sininga pagpakigupod, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.